Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang
nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inikaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sa cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer.
Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin-sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang
pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Pizza 12 sa bulan sa Nobyembre 2021. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa tunang pagpangalagad, magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtob kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto pag-updang kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome nato matag palamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa bilog ng kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pinakaron ka mga nagapanguna nga mga balita o nakita sa balita lokal. Kabangkalan PNP na alarma bangod sa asod-asod nga mga kaso sa pagpang-hold up sa among nga lugar. 4 ka mga bag-ong BJMP sa probinsya gin-inagurahan. Kag pagkakuha makita karon banwa sa update sa bahin sa siling ginapaabot nga mga substitution sa mga gusto magpadalagan sa lain nga posisyon. Magluwas sa ila unagin filean sang COC kag subuman sa mga naka-files na COC basi may mag-withdraw amo na ginabantayan tubtob sa Nobyembre 15. So makakita sang update karon sa Bacolod City Comelec Office para diri sa siyudad sang Bacolod kag subuman sa Provincial Comelec Office. Sa mga lokal daw ay gimani masyadong balantayan sa mga substitution, magluwas na gid lang kung may ara sa mga lokal nga mga kandidato nga inabalang gaya-gaya putumaya nga sunod-sunod man sa trend. Ang trend subong amo nimo kung sa mga kung sa mga anime pa amo ning ginatawag mga kabyanan nga Hokage moves. Hokage moves nga sa diin daw mga tikang layang hindi mo mabasa pa primero pero iba nakabasa na yay. Ina mga tikang yang may mga side trip. Kaya ina mga daw hindi mo mapatod kuno abi daw gusto man nga kuno daw hindi man pero nagagiho nagali pareho sa style sa mga Duterte. Nagsugod-sugod gini sang una si Presidente Rodrigo Duterte sa amo nga style ti nagpatok. Liga nagpatok. Ti sunod man siya bata si Sara Duterte. Nga kuno abi emotional pa yang nagkadto sa City Hall sa Davao kay nagkuan siya kay nag-withdraw siya sa iya certificate of candidacy sa pagpadalagan bilang city mayor sa siyudad sang Davao. Nag-withdraw siya. Nagkuan siya kuno nagdoging kasubo niya gid. Pero lipod si Balos ang tanan, may mga bus na nga napaobra si Mayor Sara Duterte nga gamiton sa pangampanya sa pagpadalagan bilang presidente. may mga basis na siya. Humanaya mo. Amo na ang ginatawag banwa, Hokage move. Pero ti ilan na yang style anong tanayabi karon kanya kanya amo na sila nga walang basagan ng trip.
Di mo nang ilay ang trip mo. Depende na sa mga butante kung mapadala-dala kita sa amo na nga mga tripping. At ara na ya sa mga butante. May mga butante man hindi kumporme, may mga butante man nga okay lang, kaya daw ginimo lang nila kasadyahan, kay kalingawan, ang aton nga eleksyon. Sige So, makuha kita karon duga-duga sa update no sa bahin sang Comelec Bacolod kag Comelec Provincial Office. Kag sa balita national, final list sa mga kandidato sa 2022 elections, posible nga igapagwa na mga kabyanan sa second week sang December. Sunod sa Commission on Elections, National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-ELCAC bukas nga makipagdialogo sa kay Vice President Lini Robredo sunod sa kay Secretary Lorenzana. Kag sa balita international, aid group ginbasol ang Belarus bangod sa pagdagsa sa mga migrant sa border sang Poland. Queen Elizabeth II magatambong sa Remembrance Day service sa Domingo. Amo na ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Biyernes edisyon sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Karon mga kabyanan, pagkatapos sa aton nga Bombo News Center, mangin nakaupod naton si Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Pag-istorya naton ang sabahin sang mental health sa aton nga mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod. Kumusta naman ang mental health? No, kay samtang concern kita sa aton nga physical health, kung kisa daw nagakalipatan na naton nga nagabalatian nagaling aton nga panghuna-huna. Kaangay sa isa ka pulis mga kabyanan dito sa Banwa sang Coronadal nga nag-away sila sa iyang anubya, naghuramintado, binalikan niya ang apartment kung sa dindra nag-istar iyang anubya, kag pinarakan sang luthang. May duwa to nga nagkasamaran kag may isa nga napatay. Babayi ining isa nga napatay kag graduating student ini sa isa ka kolehiyo. Ining napatay nga babayi, no nga naigo sa bala. Ini nagapakita lang nga may pila ka mga makasulod pagali sa hanay sang PNP nga may mga diferensya ang paminsaron. Ambot kung paano nga ano ka-curate ini pagpatigayon sa neuropsycho test nga daw hindi pa ma-detect ini sang nagabasa sang resulta sa neuropsycho test nga ang isa ka aplikante may diferensya sa paminsaron. O kung basi bunga ini sang ginatawag nga pulo padrino, no, nga makasulod ang iban sa organisasyon sang PNP nga bisan hindi kwalipikado kay trigger happy ini sa iya kag may diferensya ganyang paminsaron nga masyado ka kutos kay man kung kutos ka hindi ka na magsulod sa siniyang nga trabaho kay makapatay kaya tawo. Istoryanta na karon dugay-dugay kag subong man, speaking of kutos nga tawo, ari man natabo sa kabangkalan sa nagligad nga gabi. May isa ka katapos ang Philippine Army sa 94th Infantry Battalion nga inom mga kabyanan sa isa man kapuloy-an dira sa Barangay 1 sa bahay syudad sang Kabangkalan. Sang maglawig-lawig ng ininom, kag may nag-abot pagid nga isa ka tawo nga nag-intraman inom, naistoryahan nga army siya. Papangitaan siya sa isang ID niya. ID mo be? Kung army kituod. Nangakig. Kina-insulto ko no. Tiniro niya tong tawo. Nakapalagyo, nakagwa. Ginlagas siya pagiging tiro. Tikay kumo tanda. Pero tika tanda gidya. May iwan niya maigo ang iyaging tiro. Naigo niya ya. Isa ka 15 anyos ka bata ka babayi. Amot yung naigo. Patay. Kita hamakon niya. Yun na yabanwa nga. Amo nang matabo sa mo na yang nagakatabo imbis nga ang kaaway ang mapatay ang inosente ang taong nagakapatay. Sige isa-isahon tanan karon daw ang ining mga nagakatabo sa bahin sa Philippine Army, pila ka mga miyembro kag miyembro man sa Philippine National Police. It's high time siguro sa ako nga pagtan-aw
nga tanan nga mga kapulisan kag mga militar o kunin mga kasuldaduhan naton o sino man dira nga mga otoridad nga may mga ginabitbit pirmi nga armas, ipaidalom gid siguro anay sa neuropsycho test liwat kay kagahi sigurohon gid nga okay ang ila sini nga mental health kay base nagakuha na may mga raga-raga na blang utok. No, kag hinali lang mabalitaan ta na lang nga may napatay na nga sibilyan, inosente nga sibilyan. Kay balo ka mo banwa, kung may mga nagakatabo nga mo sini, ang kasami nga mabatian naton sa mga opisyalis nila nga isolated case lang ini. Kakapila na ni kabisis nga nagakatabo nga may nagahuramentado, may nagakapatay, may nagaka-accidental firing. Tiyan mo mananap pirming isabat sa mga opisyal, isolated case. Amo na ganing ipamangkot naton sa mga opisyal, ano ang pagkaintindi ninyo sa isolated case? Kay puro na lang ta isolated case, di ko mag-amo na nga isolated case ini, kag daw pabayan ta na lang ka isolated naman lang nga kaso, di way isang pagbago. Way isang pagbago, delikado ni mga kultura naton, nga may mga armas, giliya, ang mga katapusang Philippine National Police, kag Armed Forces of the Philippines. 9 minutos banwa ang nabilin kabagadangat kita sa tag ng alas 12. This time, ari anay ang pinakaimportante sa tanan banwa ang paglawag naton sang ikaduha nga lucky winner sa aton nga 1 to Panalo Part 20 promo. Standby! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabyanan ang aton ikaduha nga winner para sa 1 to Panalo Part 20 promo. Taga 31 Rizal Street, ano ni nga subdivision? Takuling subdivision phase ano naman phase 2, no? 31 Rizal Street, Takuling subdivision phase 2, Bacolod City. Ang iya purchase Silver Swan. Congratulations. Daw ginlawag naton alas 11:52. Alas 11:52, congratulations sa kay Manasi Digdigan. Manasi Digdigan sang 31 Rizal Street, Takuling Subdivision Phase 2, Bacolod City. Ikaw ang ikaduha nga winner sa subong adlaw, November 12, 2021. May ara ka lang sang 6 ka oras agod nga makuha ang imo nga premyo. Kung hindi nyo mo makuha ang imo premyo sa sulod sa 6 ka oras, ihatag ini sa sunod kung magabunot kami sang lain pagin nga winner nga amo ang magabaton sa imo nga premyo. Di ko nagpamati ka na subong, himos na kag magpadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio, Manasi Digdigan, kay para makuha mo na ang imo nga premyo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bombo Hanay sa Udto. This time nga gawon nato ning report ni Bombo Liani Zil Minardo. Ini may kantanan sa asod-asod nga mga pagpang-hold up nga nagakatabo dira sa area sa Kabangkalan. Naalarma na karon ang Kabangkalan City PNP bangod sa siniya nga kaso. Kag magsilikya nga asod-asod, nagakadapat gid siguro nga mangin vigilante ang aton nga mga kapulisan. Kaya ang aton man nga mga katawhan, hindi magpasaga-saga sa mga area nga masyado kasimong, kay basi may nagapatupong nga mga hold-upper. Yari report, Bombo Liani Zil Minardo. Please come in. Yes, Bambudan. So, isa ini kada ko nga problema dira no ang sa syudadan sang Kabangkalan ang pagapang hold up ko na pagapangawat ang Bambudan sang mga suspetsado sini ilabi na gid Bambudan sa mga
yara no sa mga parte sa lending collector bombodan no kana nagapang kolekta ini sang kwarta sa mga lending firm bombodan. So ginatan-aw subong sang kapulisan kay ginaimbestigaran sini bombodan kung sino ini ang mga suspetsado sa likod bala sini bombodan sa pang-hold up dira sa syudad sa Kabankalan, especially sa nagliligad lang bombodan nga adlaw may ara naman nga gid kuhaan o kanang gin-hold up nga dira sa syudad sa Kabankalan no nga may ara pa nga dala nga mga pagpamahog sini bombodan. So may ara sini sila nga may ginatan-aw nga mga suspetsado apang wala pa sila bombodan sang ebidensya so kuna kulang pa sila sa ebidensya sini bombodan. So malagani ka pa na hanugyan higid ini sila sa mga lending collector bombodan nga maghalong higid ini permi bombodan kasubungan sa mga pumuluyo dira sa syudad sang Kabankalan, especially sa mga barangay nga permi ginatunaan sini sang mga pagbahold up kaga pagpangawat ilabi na gid ining mga nagakuro karinderya man na bombodan bala mga iteri sini kay kalabanan maningan nila nga ginapunterya ang mga nagabaligya nagatiyanggi o kon nagakarinderya bombodan kag especially ining mga nagapangkolekta bombodan sa kwarta. Daw dira sa area sa Kabankalan, ano tong pinakalitis tong ginhold up mo tong daw may kwarta to sila halin sa ano ganito man Dunganon Foundation. Dunganon. Yes. Sa bombodan so amo ang pinaka-latest nga gina-hold up sa nga nagligar ang sa Dunganon ang sina bombodan. So ang sa dira bombodan wala ginaday may ginapili nga oras no. Atong ginold up to halin to sa pagpangulikta man sa mga remittance sang pila ka mga pinahulam nila. Although daw hindi man to tama kadako ang kantidad kay daw mga sulo-sobra man lang to 20,000 pero daw ang estilo sa to ang estilo sa to samtang nga nagasakay lang to sa tricycle mo. Daw sa ginagyan nila daw ginitsan to sang tinapas nga tubo pagpundo nila daw amo to na nagulhot ang mga hold upper. Ang maganda bombodan no. So naghalapay dito gani ang mga ilamon kay ang sa dirabi nga parte bombodan no ang sa piyak although nga syudad ito ang kalabanan nila mga katubuhan gid no. Kag especially nga mga barangay nga ginapang hold up amo na sa Orong kag ang sa Oringa which is ang lagyan na pakadto mabinay bombodan nga kung sabihin dira kalabanan ginagapangulikta ang mga lending collector sini bombodan so may posibilidad nga gina monitor na ini sila kung na ginasundan na gina mismo sini sa mga hold upper bombodan kung madumduman nato na sa nagliligad gani ang sa pension house so ginsulod gini mismo ya sang mga suspetsado no nga tatlo sini ka may mga armas sila bombodan kaga dito ginakuha sini ang kwarta kung sa diin na balor sobra 300,000 man to ang nakuha sa may dira sa syudad man sa Kabankalan na bombodan. Sa bombodan para sa dugang detalye kag impormasyon pamatian nato na si Police Lieutenant Dennis Margarejo ang Deputy Chief of Police ng Kabankalan City Police Station. Okay, sino to gani? Refer nato ini sa Soko. Practice ang Melgarejo bombodan. Okay, sige. Daw kay daw hindi ko di makita pa. Daw. So anyway, ikapila na ning ikapila na ning insidente sa pagpang-hold up. So bombodan kadamo nagit no sa ang madumduman ko lang tong ang pension house sa man to no. Yes, correct. Bombodan sa may Kabankalan, no? Sa may Hilamunan, dapit. Amo na daang sa may pension house. So kasubong man ini sa may dira gina sila nga raya gina bombodan, Orong kaga Oringaw nga parte ako na barangay. So dira ginaluntaran gida bombodan dito sa may pakadto naman abutong gid sa may south ang parte bombodan sa may mga tapi dira bala going man mga magbalyo bombodan. So kaga dito na ginadamo ginada nga mga insidente gani sang una pero kung muna nga daw nag-asod-asod na ang mga insidente sa pagpang-hold up tinagambal ang Kabangkalan City PNP nga daw alarming ti may mga mga ginahimo nila subong nga tikang kay kalarming naman bala ini. Yes, gina-imbestigaran nila bombodan ining mga ilang persons of interest bala bombodan sa mga pagpang-hold up sini. May mga ari na sila nga
monitor Bombodan, ang kulang na lagi din nila mga evidences pa lang kung sino ini ang panulod gid bala Bombodan, no? Kung si sino ini ang nagapangawat o kung nagapang-hold up dira sa syudad sa Cabancalan City, Bombodan. Oho, sige, amo gani man, dumalang-alang ta sa pag-play sang tingog sang o kung sang kaya dugay-dugay ara ng Bumbunyo Center. So anyway, ang City Director dire o City Director ang Chief of Police sa Cabancalan PNP si Colonel Pico, no? Wala pag isang natay nga statement sa imo Bombo Yani. Wala pa Bombodan, no? So bali sa Bombodan, bag-o na dira ang hepe sa Cabancalan Bombodan, no? Nagin-isla na si Ma'am Pico. So may bag-o na dira nga naga-turnover sang hepe dira sa syudad sa Cabancalan Bombodan. Kay dapat may araya sang konkreto nga programa o kun konkreto iya nga himuon ang Cabancalan PNP kay kung mag-amo ni nga kapila na kabeses nga may nagaluntad ya nga pagpang-hold up dira, hindi taman ni pwede masiling nga isolated case lang ini. Sa kasami nga ginapahayag nga may mga insidente gani nga matabo masiling lang nga isolated case. Bisan isolated case, dapat mahimo kita sang nagakaygo yang tikang kung paano naton ikampanya ini, anong imuon sa mga kapulisan, although hindi taman niya mabantayan ang buli sa mga hold upper ni para hindi makapang-hold up. Pero kung nahibaluan sang mga hold upper nga masyado ka supog ang aton nga mga kapulisan, at least mapangalagag man sa paghimo sang krimen. Kay amo man na ang ginalantaw sang mga hold upper, mga kawatan sini mga nagahimo sang hindi insakto, nagahimo sang mga kriminalidad. Kung makita nila nga daw sa malang masyado malang niya katawhay o masyado kahalog ang pagbantay kag ang pagtutok sang aton nga mga kapulisan, tiyan mo na pag-strike nila. Pero kung nakita nila yang masyado man niya ka-alerto ang mga kapulisan, at least kulbaan man sila maghimo sang pila ka mga krimen. Amugad gani Bombodan, no? Kay sa sunod na gani kaya Police Lieutenant Mel Garejo Bombodan nagapatigayon man sila sa mga checkpoint operations kaya nagapatrolya man ining kapulisan. Nangayo man ini sila bulig sa mga bipat dira ka mga barangay tanod sa kada barangay Bombodan nga maga-checkyar man na Bombodan, no? Sa mga komunidad dira ako na sa mga pumuluyo sa kada barangay sa nga nasakupan sa nga syudad sa Cabancalan Bombodan. Sige. So, tiyan mo na, dapat nga balikan nato ng Cabancalan PNP para ang mismo ang ila sini nga Chief of Police nga bati kita sa kung anong commitment nila para nga masugpo ining nasabit nga mga insidente. Sige, salamat gid Bombolyani, ari ng Bumbunyo Center. Yes, sa Bombodan para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Yari na mga kabiyanan ng Bumbunyo Center para sa Bombo Network News. Standby. Ating COP26 update. Itong climate change summit target daw na limitahan ang global warming pero tila imposible. Ayon yan sa pinuno ng United Nations. At sa sports news naman, ang Filipino boxer handang-handa na sa matutuloy na laban para sa IBF flyweight title sa Dubai laban kay Sunny Edwards ng Britain. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Ipinasa ng Commission on Elections sa Interagency Task Force at law enforcers ng ating bansang aksyon laban sa mga politiko na maaga raw naglilibot, ang iba nangangampanya na at lumalabag sa minimum health protocols. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, hindi dapat nasisihin ang poll body sa maagang paglilibot dahil wala naman silang basihan para pagbawalan ng mga ito sa ilalim na rin ng Omnibus Election Code dahil git ni Jimenez, malinaw sa ruling ng Korte Suprema na nagkakaroon lamang ng poder ang COMELEC sa mga kandidato kapag nagsimula ng campaign period. Sinabi pa nito na maraming pagkakamali nagkakamali sa paninisi sa kanilang tanggapan para sa mga trabahong hindi naman saklaw o hindi naman nila magagawa ng paraan dahil nga hindi nila ito sakop. Bago nga ito, naging trending topic sa internet
ang ilang kandidato sa national positions na nakikipag-selfie pa sa maraming supporters. May pagkakataon pang nagtatanggal ng face mask. Habang nasa ilang mga lugar, may iba rin mga kabombo na hinahayaan daw yung kanilang mga taga-suporta na magsiksikan sa napakaliit na venue habang napakarami naman ang mga nag-aabang na supporters. Maging ang issue ng vote buying ay hindi pa raw maaaring pangunahan ng full body lalo't wala pang pinal na listahan kung sino ba talaga ang magiging kandidato at mananatili sa pagtakbo sa kanilang idineklarang mga posisyon. Samantala, maki-update naman tayo dyan sa may Comelec dahil ilang personalidad ay nagbawi na rin ng kanilang kandidatura. Live dyan si Bombo Dave Vincent Pasig. Bombo Everly, Bombo Denise, hanggang sa mga sandaling ito ay aabot pa lamang sa 3 party list groups at wala pa namang presidential o vice presidential gayon din ng mga senatoriables na aspirants para sa halalan sa susunod na taon ang nagtungo dito sa main office ng Commission on Elections sa Intramuros, Maynila para maghain ng kanilang withdrawal at substitution papers. Kanina bago pa man sumapit ng yung alas 10 ng umaga ay nagpunta nga dito sa tanggapan ng COMELEC ang second nominee ng pagtibayin at palaguin ang pangkabuhayan ng Pilipino o four-piece party list na si Jonathan Abalos Jr., anak ito ni dating COMELEC Chairman Benjamin Abalos para ihain ang kanyang withdrawal papers. Siya na rin ang naghain naman ng substitution papers para naman sa kanyang anak na si Jonathan Abalos II, na tatayo naman bilang kanilang fifth nominee. Kahapon, naghain na rin ng kaparehong mga dokumento ang ilan sa mga nominees ng anak Central Party List at ng Ang Pamilya Muna Party List. Samantala, Bombo Everly, kanina sa isang pulong balitaan naman ay sinabi ni Lakas CMD President at House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez na bukas at sa mga susunod na araw, malalaman yung magiging final na desisyon hinggil naman sa kapalaran sa politika nitong si Davao City Mayor Sara Duterte matapos nga siyang lumipat at nagka-oath na kahapon dito sa Lakas CMD. Bobo Ever. Okay, Bombo Dave. So sa pagtayan nitong Commission on Elections, kailan ba yung pick din ng mga naghahain ng kanilang withdrawal, substitution? Katulad din ba yan doon sa filing ng COC at filing ng mga pagiging butante, Bombo Dave? Last minute din ba? Batay sa kultura, Bombo Dave? Jimenez at ng full body mismo na talagang baka last minute o sa araw ng Lunes talagang dadag siya o pupunta yung karamihan sa may mga balak na mag-withdraw at mag-substitute ng kanilang kandidato para sa halalan sa susunod na taon. Ito ay katulad din daw ng mga nangyari katulad na lamang nabanggit mo sa filing ng Certificate of Candidacy at maging sa pagpaparehistro para sa halalan sa susunod na taon, Bombo Dave. Isang tanong na lamang, Bombo Dave, kumusta naman yung pagpapatupad ng health protocols dyan? Hindi ba naman nagsisiksikan yung mga tao? Alot may mga grupo-grupo din pala, no? Party list pala itong mga nakapaghain na dyan, Bombo Dave? Oh, actually, medyo maluwag kanina, Bombo Dennis, nasusunod yung minimum health protocols dahil wala namang mga bit-bit na mga supporters din. Itong 4-piece na naghain nga kanina ng withdrawal at substitution papers para sa kanilang nominado. Hindi katulad kahapon na may ilang supporters ng mga presidential aspirants na nagtungo pa dito, Bombo Dennis, sa tanggapan ng COMELEC sa lungsod ng Maynila. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Dave. Live mula sa COMELEC main office sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave Vincent Pasig, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Si Pangulong Rodrigo Duterte ay naglatag naman ng mahalagang punto raw na maaring pagtulungan ng APEC economic leaders sa paggamit ng mas matatag na kinabukasan at pagbangon mula dito sa kinakaharap nating pandemya. May report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, pagpapalakas ng mga infrastruktura, lalo na sa mga liblib na lugar at mas masidhipang pagkataguyod ng literacy, gayon din ang pagtiyaka sa pagkaroon ng abot kaya supply na enerhiya para sa mga malalayong lugar. Ilalamang ito sa inilatag ng mga hakbang ni Pangulong Duterte sa kanyang naging intervensyon sa nagpatuloy na APEC Economic Leaders Dialogue ngayong araw na ito. Ayon sa Pangulo, mahalagang mabilis ang lalo pang pagkapunlad ng kaalaman sa
marginalized groups. Gayon, malagyan niya ang mayambag nito sa kanilang economic activity. Binigyan din ng Pangulo ang importansya sa pagkaroon na tinatawag na National Social Protection Floor o SPF, lalo dahil sa COVID-19 pandemic ay nalimitahan ang social protection program ng APEC community. Na ito ba ang bahagi ng pahayag ng intervention o bahagi ng intervention ni Pangulo Duterte sa APEC Leaders Summit. Let me commend the APEC Business Advisory Council or ABAC for its significant contribution to our pandemic response. Indeed, continued public-private partnership will be crucial to ensuring comprehensive recovery. We certainly need ABAC support in helping those affected by the pandemic to rebuild their lives, especially in the context of climate change. Let me identify key areas where we can collaborate more for an inclusive and sustainable future. First, improving digitalization and literacy in rural communities. APEC's economies must strengthen cooperation in digital infrastructure development, especially in remote and disadvantaged areas. We must also promote digital literacy to facilitate the inclusion of vulnerable groups in the digital economy. This will help ang pahayag o kaya ay intervention ni Pangulo Duterte, Bombo Dennis, Bombo Ever sa nagpapatuloy at matapos ngayong araw na APEC Summit sa magitan ng video conferencing at ang host ngayong taon ay yung bansang New Zealand. Samantala, sa ibang dako naman ng mga balita ay inaprubahan na ng Interagency Task Force o IATF ang ilang mga hakbang para mapataas ang demand sa COVID-19 vaccination. Ito, epektibo simula December 1 ang mga hakbang nito. Sinabi ni Roque na sa mga lugar na may sapat na supply ng bakuna, ang mga eligible employees na mula sa private o kaya ay public sector na inatasang mag-work on-site ay kailang i-require ng kanilang mga establishmento at mga employer na magpabakuna. Ang mga eligible employees naman na hindi pa rin bakunado ay maaaring hindi tanggalin sa trabaho pero kailangan magpasailalim sa regular na RT-PCR test o antigen test na sarili nilang gastos on a regular basis. So maglalabas yan ang naturang IATF ng mga guidelines. Sa sektor naman ng mga pampublikong transportasyon, kailangan din i-require ang nilang mga pamunuan na dapat fully vaccinated ang mga manggagawa nila bilang kondisyon sa pagpapatuloy ng kanilang mga operasyon. Para naman sa mga pampubliko at private establishment, pwede nilang tanggihan ang pagpasok o tanggihang bigyan ng serbisyo ang mga individual na hindi pa rin bakunado o partially vaccinated lamang. At yun yung bago ngayon na regulasyon simula December 1, particular yung mga empleyado ng private at public sector ay pwede nang i-require na mag-RT-PCR test, Bombo Dennis, Bombo Ever, kung hindi sila bakunado kapag sila ay working on-site. Ibig sabihin ng on-site ay doon mismo sa trabaho sa opisina at ilan pa na may establishmento. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo. Bombo Breaking News! Mula ho dito sa Metro Manila, dadako tayo dyan sa Bicol Region dahil may 3 aspirants, mga kumakandidato, no? Ang natagpo ang patay. Diyan ho ito sa lalawigan ng Albay. Pero yung mga kandidato, mula ho naman yan sa Sorsogon. Alamin natin ang buong detalye. May pag-ulat live ang Bombo Radio Legazpi. Bombo Dennis, Bombo Ever,
wala nang buhay nang matagpuan na ang incumbent municipal councilor at dalawa pang kandidatong konsehal sa Sorsogon or sa Donsol Sorsogon matapos ang mga itong mapaulat na dinukot alas 12 ng hating gabi kagabi sa bayan ng Daraga Albay, partikularmente na sa Barangay Busay. Ayon sa ating pagkikipag-usap sa mayor or kumbaga kapitan ng Busay, nakilala ang mga biktima na sina Donsol Municipal Councilor Helen Advin Colagaray, Karen De La Rosa Verilla, 44 anyos, at Xavier Alim Mirasol, 61 years old na parehong negosyante at mga tumatakbong konsehal sa banwaan ng Donsol Sorsogon. Ayon naman sa pahayag ng PNP, ng Daraga MPS, isang Lalaine Herrera Amor ang nakapagsabi ng insidente, and ito ay kasama din ng mga konsehal na makikipagkita umano sa BBM party bilang mga coordinators. Pero matapos na makipagkita kay Peter Jomel Advincolan alias Bicoy, ay basta na lang umano nawala ang mga biktima. Kaninang umaga lang, Bombo Dennis, nang kumpirmahin ng pamilya ng incumbent councilor na patay na ito at ang mga kasama. Nabatid na ang isa sa mga biktima, Bombo Dennis, ay tiyahin nitong suspect. And sa ngayon, hawak na ng Daraga Municipal Police Station si alias Bicoy, habang inaalam pa ng mga otoridad ang iba pang mga detalye hinggil sa nasambitang insidente. Okay. Bombo, Jonah, anong na-establish na kumbaga, initial na mga anggulo na nakikita rito ng mga otoridad natin, Bombo Jonah, dahil may kamag-anak pala ni Bicoy o ni alias Bicoy yung isa. So, paano nangyari? Parang masalimot pa yung usapin na yan, Bombo Jonah? Oo. Bombo Dennis, sa ngayon inaalam pa and nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad. Pero doon sa pakikipag-usap natin sa opisyal ng Busay Daraga Albay, sinabi niya na ang naging pahayag nitong sila Lane ay kumbaga piniringan itong mga suspect and kumbaga pinagdadampot mula sa kotse papunta doon sa sambit ng establishmento, Bombo Dennis. Bakit nga ba nandyan sila sa Daraga Albay? Taga Donsol pala, Bombo Jonah. Anong prior na issue? May aktibidad ba, Bombo Jonah? Ayon sa salaysay nitong sila Lane Bombo Dennis doon sa opisyal ng Busay Daraga Albay, kaya pumunta itong mga biktima sa banwaan ng Daraga or sa bayan ng Daraga para makipagkita umano sa coordinators and sinasabi nga na BBM coordinators. And pagpunta doon sa area dito nga sa Daraga ay hindi naman daw dumating itong sinasabing coordinator at doon na nangyari ang insidente, Bombo Dennis. Ay sige, maya-maya ay hingi pa kami ng mga follow-up pa hinggil dyan na Bombo Jonah, lalo't malaking development to, malaking pangyayari ito, 3 ang naitalang nasawi dyan. O sige, maraming salamat, mag-ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Jonah napili para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala pa, naninindigan naman ang Department of Justice na hindi dapat gawing mandato ang pagpapabakuna kontra COVID-19 sa mga manggagawa. Ginawa ni Justice Secretary Minardo Guevara ang naturang pahayag makaraang ngang segundahan nito ang sinabi ng Pangulong Rodrigo Duterte na mayroon namang karapatan ang mga employers na tumanggap ng mga applicants na hindi pa bakunado. Ani Guevara, tama ang Pangulo. Mayroong prerogative ang mga employers na mamili ng kanilang mga empleyado base na rin sa kanilang panuntunan. Subalit iginiit din ni Guevara na hindi papahintulutan ng kasalukuyang batas sa ilalim ng Republic Act 11595 na gawing requirement ang pagbabakuna kontra COVID-19 para sa employment. Positibo naman ang Department of Tourism na makakatulong para mahikayat pa ang mas maraming turista
sa libreng ino-offer na RT-PCR test. Inaasahang ayon kay Baby Landan, ang Tourism Promotions Board Officer for Marketing and Promotions, na lalakas pa ang turismo sa nalalabing mga buwan ngayong taon. At kabilang na nga sa ikinukonsidera na palakasin ang antas ng turismo ay dun sa Boracay Island, yun din sa bahagi ng Palawan, Bohol at iba pang mga lugar, maging dyan sa Kabikulan at dun sa Hilagang Luzon na maraming mga pasyalan, maging sa Caraga Region na tanyag din sa kanilang mga lugar na pinupuntahan kung saan buhos sa mga turista. Kamakailan niya ay bumuhos na ang ilang turista sa mga kilalang tourist destination sa bansa at ito ay inaasahan na madadagdagan pa sa mga darating na panahon. Mayroon na anyang tiwala ang LGU na buksan ang kanilang borders para sa mga turista kung kaya't inaasahan ang panunumbalik ng sigla ng turismo sa ating bansa. Maliban nga sa Boracay, bukas na rin sa publiko ang ilan pang spots o tourism spots dyan sa Baguio, Ilocos Sur at Palawan. Maaaring makapag-avail ng nasa 350 tourists sa libreng COVID-19 test kada araw at kailangan lamang magpresenta ng kopya ng kanilang government-issued ID, transportation ticket at gayon din yung iba pang mga requirements na itinatakda ng DOT para maka-avail ng nasabing libreng swab test. Nagsimula yan noong Nobyembre 1. Samantala pa, ang bagong director naman ng PNP IMEG na si Brigadier General Oliver Inmiodas ay umupo na rin yan sa pwesto. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Yes, Bomboan. Dennis, formal na ngang nanungkulan bilang bagong director ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group si dating CIDG Deputy Director for Administration Brigadier General Oliver N. Modias. Kanina, isinagawa ang turnover ceremony dito sa Kamkrame na pinangunahan ni PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Joselito Veracruz. Pinalitan ni N. Modias si General Flynn Dongbo na itinalaga naman bilang Regional Police Director ng Regional Police Office 6. Ayon kay Emodia, sisikapin niya na mas palutangin pa ang integridad ng IMEG para malinis ang hanay ng mga tiwaling pulis. Nabatid na ang pag-upo ni Emodia sa pwesto ay bahagi ng panibagong balasahan ng mga matataas na opisyal ng PNP nitong November 10. Si Emodias ay graduate ng Philippine Military Academy Bigis, Lahi Class of 1990. Samantala, magdideploy din ang PNP ng mga personnel para sa pagbabantay ng seguridad sa gagawing 3 araw na National Vaccination Day laban sa COVID-19. Ito ang inihayag ni General Veracruz. Ayon pa kay Veracruz, kagaya ng mga nakalipas na bakunahan, magpapakalat sila ng sapat na puwersa para siguraduhin maayos ang bakunahan. Live mula dito sa Campo Grande, Bombo Anoli, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya mga kabombo yung sa ating update sa Climate Change Summit. Target na limitahan ang global warming tila imposible raw ayon sa pinuno ng United Nations. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, mga health experts naman hindi sang-ayon na isailalim sa Alert Level 1 ng Metro Manila sa Kapaskuhan. May karagdagang detalye si Bombo Marlene Padiernos.
Hindi sang-ayon ng isang healthcare expert na ibaba sa Alert Level 1 ang National Capital Region sa darating na Christmas season. Sa isang panayam, sinabi ni Dr. Tony Lechon, dating advisor ng National Task Force Against COVID-19, na hindi pa napapanahon na ilagay sa Alert Level 1 ang buong rehiyon ng Metro Manila. Ito ay matapos na sabihin ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na posibleng ibabang muli ang alert level system sa Metro Manila kung bababa din sa 1,000 ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na naitatala sa bansa. Aniya, maaari daw na madagdagan muli ang bilang ng kaso ng hawaan ng COVID-19 virus kung mas luluwagan pa ang mga restrictions dito. Maaari din aniya na maging sanhi ng super spreader events sa mga kabataan ang pagpapahintulot sa mga ito na pumunta sa mga pampublikong lugar dahil ilan pa lamang aniya ang nababakunahan sa mga ito laban sa deadly virus. Iginiit din niya na hindi dapat na maging kampante o agresibo ang mga mamamayan sa pagbaba ng alert level system sa bansa dahil nananatiling andiyan pa din ang panganadudulot ng COVID-19. Dagdag pa ni Dr. Lechon, mas maigi kung mananatili sa alert level 2 ang Metro Manila at saka magsagawa ng obserbasyon ng pamahalaan sa bilang ng mga kaso, death rate at positivity rate ng COVID-19 sa mga susunod pang linggo. Mananatili ang pagpapairal ng alert level 2 sa National Capital Region hanggang sa darating na Nobyembre 21, 2021. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang ito ay netid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Samantala, sa dagdag pa natin mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukuha na tayo ng update sa iba pang mga balita ng atin ho mga himpilan, hinggil pa rin sa mga lokal na update, hinggil ho dyan sa kanilang mga kaganapang tinututukan. Dako tayo sa bahagi po ng Negros Occidental dahil may dalagita ho doon. Patay, isa pa sugatan sa nangyaring pamamaril ng sundalo. May update ang Bombo Radio Bacolod. Nakakulong na ang sundalong namaril sa Kabangkalan City, Negros Occidental kung saan namatay ang 15 anyos na dalagita habang sugatan naman ang kapitbahay nito. Ang suspect ay kinilalang si Sergeant Lito Valdivieso na miyembro ng 94th Infantry Battalion ng Philippine Army. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay 94th IB Commander Lieutenant Colonel Angelo Guzman, nakipag-inuman sa bahay ni John Padernal sa Barangay 1 Kabangkalan City si Valdivieso nakaraang gabi. Dumating din naman sa bahay ni Padernal ang kanyang kapitbahay na si Felix Estomo at sumali sa inuman. Sa kalagitnaan ng drinking session, natanong umano ni Estomo ang sundalo kaugnay sa kanyang trabaho na ikinagalit nito, kaya't binunot nito ang dalang 45 caliber pistol at binaril si Estomo. Nakatakbo umano si Estomo kaya tinamaan lamang sa kanyang balikat. Tumagos naman ang bala sa 15 anyos na dalagita na anak ni Padernal na nooy nakaupo sa tricycle sa labas ng kanilang bahay dahil sa tama sa kanyang dibdib, idineklarang patay sa ospital ang dalagita. Kagad namang nahuli ng mga pulis ang sundalo at ngayon nakakulong sa Kabangkalan City Police Station. Siya ay nakatakdang sampahan ng kasong frustrated homicide sa pagbaril kay Estomo at homicide naman dahil sa pagkamatay ng 15 anyos na dalagita. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod. Ito si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ang PNP naman pumagit na rin sa investigasyon hinggil sa sadya umanong pagsunog sa isang bahay doon sa Iloilo na ikinasawi naman ng isang guro at ng 3 mga bata pa. Alamin ang detalye mula sa Bombo Radio Iloilo. Magsasagawa ng investigasyon ng Iloilo Police Provincial Office o IPPO sa nangyaring sunog sa Pagdugi Dumangas, Iloilo na kinamatay ng teacher at 3 nitong minor de edad na mga anak. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Colonel Gilbert Guerrero, Director ng IPPO, sinabi nito na nakahanda sila na makipagtulungan sa Bureau of Fire Protection o BFP upang mapanagot ang mga suspect sa nangyaring panununog. Anya, kung arson case, ang BFP ang primary responsible sa nasabing
kaso na pag-alamana na kinumpirma mismo ng Regional Director ng BFP sa Western Visayas na si Attorney Jerry Candido na sinadya ang pagsunog sa nasabing bahay. We are very much willing to cooperate and to coordinate with the Bureau of Fire based on the initial find. But in such situations wherein arson is committed, it is the primary responsibility of the Bureau of Fire. Pero nasiling natin, we are not hesitant to extend our support. Si Police Colonel Gilbert Guerrero. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Cristiano Lusada para sa Mamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Lalo pang tumindi ang pangamba na hindi makamit ang kasunduan na mapababa ang global warming sa huling araw ng COP26 Climate Summit sa Glasgow, Scotland. Nagbabala si UN Secretary General Antonio Guterres na walang katuturan ang mga pangako ng mga bansa na mapababa ang carbon dioxide emissions habang nagpapatuloy pa rin ang pag-invest ng mga bansa sa fossil fuels. Hindi anya nakikita na mangako ang mga bansang ito hanggang sa pagtatapos ng Climate Summit ang layuning mawaksan ang carbon dioxide emission. Tinawag ni Guterres ang ilang mga napagkasunduan sa Climate Summit na hindi pa sampat at alam naman umano ng mga bansa ang dapat na gawin. Gayunpaman, nananatili itong umaasa na magagawa ang mga ito hanggang sa huling pagkakataon. Ayon sa mga siyentista, ang paglimita sa global temperature ng hanggang 1.5 degrees Celsius ay makakatulong sa sangkatauhan na maiwasan ang pagkakaroon ng malalang impact ng climate change. Bombo Sports News. Alamin natin mga kabombo yung kahandaan ng ating kababayang boksingero na sasabak ko dun sa laban sa IBF Flyweight title dun sa Dubai. May pag-uulat ang Star FM Iloilo. Handang-handa ng isa sa 3 pambato ng Pilipinas sa matutuloy na laban nito sa larangan ng boxing para sa IBF Flyweight title na magaganap sa Dubai sa darating na December 11. Ito'y matapos maudlot ang laban nito na nakaraang taon laban kay Sonny Edwards ng Britain dahil sa ankle injury. Sa exclusive interview kay Jason Mama, aniya wala namang problema sa naging preparation nila. Nag-a-adjust din ito sa timbang at pinag-iisipan ng mga ito kung paano matatalo si Sonny Edwards. Ngayon, sa preparation po namin, wala namang problema. Nag-a-adjust po kami sa timbang ngayon. So alam ko talaga, pinag-iisipan talaga namin kung paano po namin tatalonin si Sonny Edwards. Humihingi din ito ng suporta sa lahat ng Pilipino sa buong mundo para sa laban nila ni John Riel Casimero at Donnie Nietes sa larangan ng boxing. Humihingi po ako ng suporta sa lahat ng mga Pilipino around the world. Sana po suportahan po yung laban namin kasi malaki pong laban namin is coming December 11 po sa Dubai. 3 Pilipino po ang magre-representa ng bansang Pilipinas po sa larangan ng boxing. At yan ang balita mula dito sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito si Star DJ Charlie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kaberan sa ito na pagpagalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Saudo. 36 minutos ang nakaligad sa tagna nga las 12. Pag-ulan ninyo nabatian ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Sa aton nga pagpanumbalik Banwa, mangin kaupod naton ang City Director sa Bacolod City Police Office, si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Pag-istorya naton ang may kangtanan sa mental health condition sang aton nga mga kapulisan diri sa siyudad sang Bacolod. Initanan sa aton nga pagpanumbalik. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo.
Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pagdisinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng Bombo Flash Report. Las 12:43 mga kabyanan ko nato nanay ang isa ka flash report upod kay Bombo Franz Andrew Burgos. May isa ka bangkay nga nasapuan diri sa isa ka area sa siyudad sa Bacolod. Daw ara ni sa advanced state of decomposition. Ko nato ang report Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo dani sana naman ini ka insidente no or wala kita Bombo dani nakatumot kung paano naman ni ang rason no kung ano gid man ni ang gitunan sang kamatayon sa isa naman ni ka bangkay nga ginapatihan nga nasapuan Bombo dani pero hindi siya matumod kundi ni basi sa ano ni sa katubuhan o kung sa kahilamunan ni Bombo dani na sapuan ang ini ka bangkay pero sa may sor nga bahin sa nga syudad sa may sor nga bahin sa syudad nga barangay no or sa barangay Kabog ni Bombo dani specific area kag kung silingkid man ning area sa barangay Kabog sa ato ni Bombo dani to Kibon kag
tanong to nato mumuda no kag base bala kung lalaki ni bala o kung babae. Hindi pa ni matubod mumuda ng identity no ang sang nasiling ni nga bangkay no basta sa base sa impormasyon nga aton nga nabaton duara na bumudan sa advanced state of decomposition. So bumudan ba tayo na karon kag dugaan na karon ni paging mga detalye nanungod sa sining nga panibago naman nga bangkay nga nasa puan no sa bahin sa nga barangay Kabog Bumudan. Okay, sige, salamat gid Bombo Franz. Yes, Bombodan para sa Flash Report. Ini si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Flash Report. Nabatir mga kabinan ng Flash Report ni Bombo Franz Sandro Burgos. Ang kompleto nga di talye sini mabatian karon dugay-dugay. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. 10 minutos na nabilin kapag dangan kita sa tagnang nga launa. Balikan ko lang na karon dugay-dugay ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Di sa piyakalinya mga kabayanan, pinagi sa Zoom, ma-interview kita sa sa Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir, no, sa piyakalinya. Sir, mayong Udto. Huwag ngayong ugtuman sa tanan mga listeners at viewers sa Bombo Radio. Aha. Sir, ginatalakay ko bagulang ang ining sabahin sa natabo dito sa may Coronadal City. No? Sa din may isa ka pulis nga naguramentado, nag-away sa iyang anubya, naguramentado, binalikan niya tong apartment, pinarakan, may duwa nga nasamaran ka, may isa nga napatay, kaluluoy pa ng isa nga napatay kay kuan bala, ining graduating pa ni siya, isa ka babayi. So, di na nagkapakita nga daw may ara kung isa problema siguro ang paminsaron sa pila naton ka mga miyembro sa kapulisan kabay pa nga wala diya sa may matabo diri sa Bacolod. I-relate ko lang diri sa syudad sa Bacolod. Ang aton nga mga kapulisan, sir, kumusta ang mental health condition subong? So para bumbudan as to the mental health sa aton kapulisan, no, mga previous months may mga insidente man nga similar to that, like may 52 years old nga gintiro to sa Quezon City sang isa man ka pulis, kag may rampage incident kita sa Manila Police District nga may napatay man to nga pulis kag ang suspect mismo na patay man. Our Chief PNP General Guillermo Erizar has already instructed us to strictly monitor the mental health of our personnel, no, para hindi na maliwat ang mga insidente nga ina. So para again, kay natabo naman ini, nag-remind naman ako sa aton nga mga station commanders to siyempre strictly monitor gid ang mga personal well-being sang Bacolod City Police Office personnel. Although nga makasiling kita nga isolated case man lang ini, pero dapat gid siguro nga tagaan naton sa nagakaygong atensyon kay ang isolated case magasigi-sigi na siya kung hindi matagaan sa atensyon, sir. Pumudan, pakiliwat pumudan kaya wala mo kabati sa... Siling ko, although nga kasami, ginarason ang ini siyang isolated case, no? Ginarason nga isolated case ang ini nga mga bagay. Pero kung hindi naton abi matutukan ini, ang isolated case, maliwat-liwat lang ini, sir. Yes, pumudan. If we will not remind, no, pabayaan ta lang ang katabo sa atong pulis, maliwat-liwat gini siya. In fact, when I was the city director of Zamboanga City, may best practice kami dito. Kaya may stress debriefing gid ya. Kay ang Zamboanga City Zamboanga Siege way back 2013. So mga pulis dito yan nakakaagi gid sa gera bala. So ang stress debriefing usual ginakandak ginasaya sa mga pulis para maiwasan tang maliwat mo ng mga insidente. Nagaka-trauma man ang ibang nga pulis tungod sa gera. But there is aton, we will do that also, no? We will, ang psychiatric and psychological exams gina-administer malana sa pulis upon recruitment or application, mag-schooling siya, or mag-promotion. So, there siguro, as the new guidelines ang trame, gina-craft naman na subong ang guidelines nga daw every 3 years daw mag-conduct sang psychiatric and psychological exams.
wala labot sir abing natabo ang kangay sining insidente sa bahin sang PNP dito ya sa Coronadal City. Kung madumduman gali sir sa nagligad man to nga gabi ito may isa man gali iniya membro naman niya sa Philippine Army nga dito naman to sa Kabangkalan natabo nga sa nag-inom-inom to sa isa ka balay tapos daw hindi pagintindihan ay isa man to ko pud nga nag-inuman. Ginlutang niya to way to ya napilasan lang to pero nakasalabat man to siya. Isa man ka 15 anyos nga bata nga babayi ang nasalabat kag napatay man siling ko gani. Siling ko dapat sigurohon tagid ang mental health sa mga katapos ang PNP kag EFP o kung sa tanan da nga naga-require nga nagadala sang armas kay kabudlay na kun ang kabuhi bala sang sibilyan kang inosente ang magkaladula bala sir. Yes, so amo ginabumbudan kay hindi man gid lahog-lahog no sulod ka sa police o sa army grabe gid man imo inagyan. So that's why kinahanglan gid ang personnel sang army kag Philippine National Police dapat mag-usual undergo na sila sa mga mga test para maiwasan tanang similar incident in the future. Pero diri sa syudad sa Bacolod sir kay kumo nga daw hindi gyud man siguro masyado ka stressful ang trabaho. Hindi gyud man taya siling ara sa area nga daw ang sa utok naton daw ilinaw gira lang pirmi daw hindi man gid siguro tuman ka stress ang mga panguna-una sa aton nga mga kapulisan sa Bacolod. Yes, bumbudan wala gid man tayo sa mga stressful diri nga trabaho bilang pulis sa diri nga sa aton syudad sa Bacolod, but still we will monitor our police personnel as per directive from our headquarters para maiwasan tagid ng mga similar incident nga pareho sila. Okay, sige. Sir, at least no mayo maning sa gilayon sa gilayon sir nalabuti sa inyo ang information kag gilayon man nga pang-check mo ang tanan nga mga police station kay amo na siling ko gani nga hindi mo na mabalik ang kabuhi sang tao. So far sa subong wala man sa problema sa aton sa Bacolod City Police Office. Ano subong sir ang mga na-focus naton nga mga activity para sa aton nga BCPO sir? Yes, Bumuldan, as of now, we are waiting for the turnover ceremony of our incoming new Chief PNP. And of course, ang guidelines sa aton bagong regional director, si Police Brigadier General Flynn Dongbo, is double our effort in the campaign against illegal drugs. We will not allow iring policemen nga pinunto diri sa aton, wala na yung lugar kuno sa PNP ang mga police. And of course, we will be working as a team. Teamwork ang gusto sa aton bagong regional director and hopefully ma-improve ang aton police service sa aton komunidad. Why sir personal nakaistorya sa imo ang aton nga bagong regional director considering nga nakaagi man ni siya diri city director sa syudad sa Bacolod sa BCPO? Yes, Bumbudan. In fact, kahapon malang ko ganit nagbalik because of the turnover. The first command conference nag-conduct ni RD Dongbo kahapon. May mga instructions naman sa amin. Kag siguro nakaistorya man sa simo kung ano ang sang experience niya diri sang ari siya diri sa syudad sa Bacolod bilang city director. Yes, Bumbudan. Hindi po na siya maistoryahan kay very familiar gid sa aton city. So daw ayugid nga development nga ikaw nagapungko diri as city director and our regional director is former city director man diri sa BCPO sir. Yes, Bumbudan. Oo, mo kinang atong kan. In fact, is planning now for a command visit baka within the first week or the last week of November ma-visit siya. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong nga oras. May mensahe ka sa aton nga mga kapulisan? Yes, of course, sa natabo sa Cotabato, no, it's a very sad incident, no. Hopefully, diriya sa aton sa Bacolod, hindi niya matabo. Let us help each other. We have squad weekly meeting. May mga team leaders na every squad nga mag-remind sa aton mga personnel kung ano i-train niya or guide niya mga personnel na may problema. And those personnel naman na may problema, you share sa mga team leaders nyo para mag-guide ka mo para hindi magdako ang aton problema. Kamay pa lang, sulbaron ka na para hindi na maglala. Okay. Sige sir, salamat gid sa ibong oras kag mayong udto sa liwat. Mayong ugtuman Bumbudan, mabuhay ang Bomborad. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang aton nga bago nga city director
sa Bacolod City Police Office, no, sa pagkabati niya sa sining report nga may ara naman pulis nga nagranda din naman ng utok at gilayon man nga nag-chekyar sa tanan nga mga police stations diri sa nasakupan sa Bacolod City Police Office. Agod nga ma-chekyar kung bala stable ang kondisyon sa pangunahuna sa katon nga mga kapulisan. Kaya amo na yung pinaka-importante sa tanan banwa. Hindi lang kita mangin physically fit, kundi mentally fit sa trabaho. Ang aton nga mga kapulisan. Kaya may ginabitbit nga armas kada adlaw. No? May ginabitbit nga armas. So kung hindi siya mentally fit, kag daw may mga hindi amo yang mga paminsaron, dapat ma-aksyonan ini, matutukan sa gilayon. Kaya hindi kita maka-afford nga may madamo pa nga mga kabuhi nga magkaladula. Ilabi na gini mga civilian kag mga inosente nga amo ang mangin biktima daw sa sining pila ka mga hindi dayon masulbar nga mga problema, mental health problem sa pila naton ka mga kapulisan. Di samtang dito iya sa Coronadal City may natabo to nga pulis nga naghuramentado nga nagpinaarak sang luthang iya sa apartment. Duha to ang nagkalasamaran kag isa ang napatay no sa sining insidente kag ang makaluluoy pas na diri kag masyado ka makalunusbo nga ang napatay nga inosente banwa graduating student ini sa kolehiyo. Graduating student ini isa ka babayi. Ang amay do mapatay ka do makuan mo sa kasakit sang buot nga nabatsyagan. Nga kung mahimo pa lang gambal ang amay sini nga kung mahimo pa lang nga kabuhi ang nadula, kabuhi man ang ibayad mo. Kay tungod lang sa sining paglingin sang ulo sang isa ka pulis nga nag-away sila sa iyang nubya. Amo na to dayon susnano man nga nagkuha sa siyang armalay kag pinaarakan niya sang luthang ang apartment nga ginatiniran si iyang nubya. Tiway ang iyang nubya way mapilasan. Pero may duha nga napilasan kag isa nga napatay. Sa amoy ato nga insidente. Sige, 1 minuto banwa ang nakaligad sa tagnang launa. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Dugay-dugay balikan naton ang report sa nga patrol. Pero anti sina banwa aton man ilakip sini sa aton yang komentaryo subong. Ang ining natabo banwa nga isa man ka insidente dito sa Kabangkalan, no? Ang Philippine Army si General Benedict Arevalo, tinayaban man itong isolated case ini. Amo na siling ko nga ang isolated case, kung ikabig lang nato din na siya, consider nga isolated case, di magsiling ka isolated case, do talagsahon lang bala, hindi usual nga nagkakatabo, isolated lang na siya. Do kangay bala sa weather bala, isolated rain shower, nga hindi lapnagon nga nagkakatabo, may lang sa area na sa area na natabo. Nga karon da makasiling kita nga ano gibala ang pagkaintindi sa aton nga mga otoridad sa sining ginatawag nga isolated case? Kaya kung hindi niya matutukan, madamo pa siguro ang magkalamatay. Ato natabo to sa syudad sa Kabangkalan, grabe man to, kasakit man to yung natabo man. Nagapakita man to sa kakulang sang pasyensya, sang isa kakatapo sang militar, sa isa kakatapo sang Philippine Army, nga nag-inom-inom, questionable pa ni, nga nag-inom-inom siya. Dapat ipausisa di, sang pamunuan sang Philippine Army. Dapat ipausisa ini ni Major General Arevalo. Paano nga isa ka soldado, ara sa isa ka balay, kaya nag-inom-inom? Ano siya nagkapatigayon sa intelligence work niya, o kung intelligent? Amo na no wonder nga sa bahin niya sa Philippine Army daw nagkakaskuran sila pirmi sa bahin sa Inkwentro Hanay batok sa New People's Army nga tike ho aring ginaobra nila inom-inom lang ito sa isa ka puluyan.
Tapos ang nag-epekto ng agwa di pataranta sa ilang utok. Daw hindi na mahambalan, hindi na makabati-bagting, amo nang ginasiling sa mga katigulangan banwa nga hindi makabati-bagting. Oh, pag muno sang kainuman niya nga ipakita bing imo nga kwan nga hindi kun army kagid. Na insulto siya nang akigsa. Ginkuhaan niya rin gingabutan niya sang iyang service firearms nga kalibre 45 kaginluthang banwa. Ang ining kainuman niya, di nakapalagyo, ginpasundan niya patiro, di pertiguro katanda, ang naigo yang bata sang, ang bata mismo sang tagiya sang balay nga ginimnan niya, nga 15 anyos, nga nagasakay, nagapungko to sa tricycle nga nagapundo, sa unahan lang, igo, patay. Masiling lang dayon ang pamunuan sa Philippine Army siya, isolated case ini. Isolated case kani, ano mahimo naton sa sini isolated case? Mabayan talang ni ka isolated case na Ha? Di maigaliya kung hindi NPA ang may kwentro kay makapatay ka mo. Kung NPA ang kwentro ka mo mapatyan. O tapos masilin lang ka mo siya, damo guro to sang napatay. Nagligad tong inkwentro ka dumduman to banwa. Pila ka bilog ang napatay sa bahin sang Philippine Army? 2 ka bilog. Ang napatay ka finishing gidya sang New People's Army Ginpang finishing gidya. Nagkalamatay, 2 kag may 4 ka kasamaran. Tapos masiling lang ang Philippine Army, siya siguro daw may mga 8 or 9 nga napatay sa NPA mo kay sa ila ginwidrohan nga area, do damo to mga dugo nga makita mo. Diba silang sa dugo nga nakita, ya masiling sila nga may 8 kung siya man nagkalamatay, grabe man ba? No? Pwede tamagin masiling na nga may 100 nagkalamatay kung iba silang sa dugo nga nakita. Pero ang ilaya nga tao, 2 kabilog patay gidya kaya may body counts gidya. Dugay pa to nila kag gin-release ang report nga may 2 nga nagkalamatay. Daw ginatago-tago pa primero. Danon tanabi karon kay ara gidyang body counts nga may napatay nga may 4 yang nasamaran nga giningagaw to dala sa Cebu para mabulong. Oh, nagkakapatyan sila, why sila kapatay sa NPA. Pero ato yang 15 anyos nga inosente nga bata patay, naigo, sa magpalupok, sa magpangluthang, ang isa kakatapos ang Philippine Army. Wala taman ni gina-generalize, no? Wala taman ni gina-generalize nga amo ginitanan ng utok sang mga katapos ang Philippine Army. Pero dapat siguro, Major General Arevalo, may regular nga psychological examination para sa mga katapos ang Philippine Army. Para nga mahibaluan naton ang mental health condition sang utok sang kada soldado. Amo man sa PNP. Bago lang ginambal ni Colonel Martyr nga may regular gidya nga naga-regular sila sa pagpatigayon sang psychological examination. Di dapat ang Philippine Army amo man na regular man kag hindi nato ni consider nga kung amo ni natabo, masilan kita dayon nga isolated case lang ini. Isolated case kadamo na na pirmi nga gabal isolated case. Tanawa na katabo pirmi. Kay tungod nga daw hindi naton pagtutukan kay masilin lang kita dayon nga isolated case ang ini nga bagay. Kung hindi ka mo ya hindi nyo pagtadlungon ang inyong operation kag imbes yang nga sige ka mo ya ka paniktik da sa mga sa hulag sa New People's Army. Ang laban-laban ni matabo ni kamuya matiktikan sa NPA. That's why nga ka hasta subong do hindi matap na ang insurgency diri sa pungsod Pilipinas kay diri sa Negros Occidental kay nagapati kita nga sa isa nagapagpamisok daw mapapasa nato na yun ang mga armado nga grupo sa kabukiran. Amo man ni natapos ang una sang paghahambal ni General Arevalo nga if you want war, I will bring you war. Nag-gira to sa kabukiran. Tinaubos ang NPA. May mga nagkalamatay ng NPA, pero may nagkalamatay man ng Army. Subong naman, pag isiling niya nga, siya by 2022, I am positive na matapos ng insurgency sa Negros Occidental. Nga maubos na ni, magkalapapas na ng mga armado ng grupo. Sus, pagkadason nga mga inadlaw, may napapas nga 2 ka miyembro sa Philippine Army. Sa maging kwentuhan na ini, mga kabyanan, sang ini sila yung ginambush. Sa ako niya pagtanaw, hindi na-encounter, ambush ni. Sang ginambush sila,
sa mga NPA sa kabukiran. 8 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Balikan natin dugay-dugay ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Mabubuko na sa pila ka mga importante nga mga panumdom sa ato na pagbalik. Kuha natin ang follow-up report sa isa ka bangkay nga nasapuan. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect.
Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makita. Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabyanan sa ato nga pangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 15 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Balikan na natin karon dugay-dugay no ang follow-up report sa nga patrol sa isa ka bangkay nga nasapuan diri sa isa ka barangay sa siyudad sa Bacolod. Kuhaan ko na ang report ni kudaw lang alang pa no kuhaan ko na report ni Bumbo. Okay na ara ng patrol. Sige, balikan ko lang ang report yan ni Bumbuan Sindulsurilla. Kag subong man ni Bumbo Dennis Rubica. No, update din siya sa Commission on Elections. Kay ilisipo na gilamang nga mga inadlaw banwa. No, by the way, Saturday may opisina kuno ang kumilik no, sa mga gusto mag-file sa substitution or mag-withdraw sa sining certificate of candidacy. May until November 15, tisubong November 12 kita, may pizza 13, Sabado, pizza 14, Domingo. Wala pa sang direktiba ang Comelec Central Office kung bala mag-opisina o kung magabukas ang Comelec sa Domingo. Pero may aral na sang direktiba nga pizza 13, Sabado nga adlaw, magabukas ini sila to cater sa sining mga gusto mag-file o kung gusto mag-withdraw sa ila sining certificate of candidacy kag gusto mga kabyanan mag-substitute sa kung sino man ang gusto ya mag-pa-substitute. No? Kag tubtob sa Lunes nga adlaw. Tubtob sa Lunes ning adlaw banwa. Amo na ni ang kwan subong, amo na ni ang nanginuso subong. Amo ning silingkob lang nga Hokage moves. Asa una mga Hokage moves ini. Kuala nimo. Ini nga sa Facebook bla makita nato ni mga galawan bla yang daw shadow bla ka. Kung kisa halatado, kung kisa daw hindi man halatado. Dumduman nyo to sang una nga ginkadlawan si anay Gobernador Chavit Singson bla to nga sakay sino ganito siya nagpayong-piyong nagapungko siya upod sakay Catriona Gray to no. Nga nagapungko siya sa tupad tapos nagapatuyo-tuyo siya mo daw piyong-piyong sa kunabi nga daw masyado gid kakapoy gali kay ang yatong Hokage move makasandig makasandig sa kasi no Catriona to. So ang iyang amo na ma-consider naton banwa nga Hokage move no mapiyong-piyong sa kuno daw mga ala kwan mo no saldo okay man ang Hokage move sal. Sandig-sandig tapos natuyo ko siya, natulugan siya, ginawahig siya mo. Ayo, Hokage move na siya, banwa. Di sa politika subong, gingamit ini mga Hokage move.
Nga ko nabi, pa-isti-isti niya, hindi ko magpalagad niya, ma-file ko niya sang certificate of candidacy. Bilang mapalagan city mayor. Pero gani, samtang naghambal na to, I am referring to Sara. No? Kay Sara Duterte, giman niya, grabe giman nga hukagi mo, hindi mo niya subong mo. Pero wala ko yung pakamalaot sa kay Sara. Yan na yung kinamatarong banwa. Yan na yung diretso kung maghukagi mo na siya. No? Samtang nga nag-file siya sa certificate of candidacy bilang city mayor, mag-pare-elect city mayor sa Davao City, Banwa, may mga ginaubra na itong mga bus. may litrato dali sa bus mo ni Sara Duterte. Green ang color. Daw, yaman na gani ko no sang dako nga bus company nga taga diri sa Negros Occidental, kag sunod sa Bacolod. May mga litrato nga may ara niya bus nga gamiton sa kampanya nationwide. May ara na bus, green ang color. Sara All 2022. Hindi niya siling ang bus nagtuhaw lang niya insigida subong. Sang nagligat pa na niya, ginapreparahan na. Subong silingon nga ang pag-file ni Mayor Sara Duterte sa iya certificate of candidacy nga magapadalagan city mayor sa Davao City, why ito ya? Hindi ito ya, lahog-lahog lang ito ya, kwantong, ploy lang ito. Nga ma-file siya sa certificate of candidacy. Kaya ang target niya, mag-file gid man sa iya sa certificate of candidacy, it's either nga vice president o kon-presidente sa pungsod Pilipinas. Amo pa nang ibalo naton sa Lunes, kung ma-vice president siya o kung ma-president gid siya. Di hukagi move ini mga kabyanan ang ginimo. No? Hukagi move. Di pati ang mga ara sa komisyon, pati ang komisyon ng election, nagakuan man subungin, nagagrabe man ang mga preparasyon no sa sini mga nabilin nga mga inadlaw. Kaya hindi lang niya sa dito sa Manila, dito sa National Comelec Office, sa central office nila, kundi dili man sa mga lokal nga Comelec Office, nagapreparar man kay nagapinsa, nagapati, kag nagaabansi, naganang paminsaron sa nga Commission on Elections, nga ining mga hukagi moves, mga kabyanan sa nga pamilya Duterte, damo ni magaya-gaya, kay man kita nga mga Pinoy, mahilig kita sa gaya-gaya, puto maya. Kung ano ganitong uso, mo man to dayon ang tinumpok naton. Kag ang mga pumulo yung Pilipinhon, suno sa research, nagapakita, nga may ara kita sang mentalidad nga ginatawag nga bandwagon mentality. Daw. Nga kung sino ganito, kung dito makita abi nga nagatirin-tirin, nga nagalinya nga dito pa kadto nga direksyon, ay may mainupod ba na? May ara kita sang bandwagon mentality. No? Kung dito ang daw popular, dito kita. Kaya mo na nga sang magsikat mga kabyanan sa mag-uso ang ining hukagi moves nga ginsampulan ni Presidente Rodrigo Duterte, mga kabyanan, sang nagligad nga eleksyon sa magpadalagan ini siya bilang presidente. Nagmadinalagon ang yang estilo, ang ining hukagi moves nga ini. That's why, nga madamo ang mga sa subong nga eleksyon, ginsunod sa iya nga bata, ni Sara Duterte, kag may posibilidad, nga pagasundo ni Banwa, sang iban pagid nga mga politiko lokal, iban pagid nga mga politiko, sa lokal ya nga mga posisyon, di kita nyo na Banwa, no? Nga sa diin, samtang nagakinalipay, kita ya, kag may mga nagakinalipay, tungod sa sini nga mga tikang, sini mga hukagi moves nga ini, ang sa kamaturan sinadirado, ginimo naton langulango, do ginahimo naton nga yaguta, ang electoral process, ang pagkabalaan sang eleksyon nga ginatawag. Kaya himuon tayo nga daw hampang, nga daw kaangay balaya nga naghampang katuya sang panaguay, nga daw naghampang katuya sang mga hampang sang una sang ano ganini, hampang sa mga kabataan sang unang tinggayuhay. Abot ko nadumduman yung parang hampang tinggayuhay. Oh, do hampang tinggayuhay mo.
Dohampang nga tinggayuhay banwa. Di daw nag-uso subong. Nga kuntani, ang iniya nga mga estilo nga ini, pabayan talan ni nga manginlapdagon sa Facebook. Ini mga hukagi moves nga ini. Sa iba niya nga mga aspito, siguro sa pagpangabuhi naton, pwede tagamiton ang mga linabutaw kag mga lahog-lahog bla. Kag na mga joke only. Sa ibang aspito sa pagpangabuhi, pwede tagamiton. Pero sa sining aspito, sa ginatawag nga pagpili naton sa mga mangin leader sa pungsod Pilipinas, ka mangin leader sa aton nga mga lokalidad, sa mga local government units, maluoy ka mo banwa, pabili naton ang pagkasagrado sini. Kung nadulat ng respeto naton sa aton kaugalingon, kung nadulat ng respeto naton sa kaugalingon, at least matag man kita sa respeto sa aton nga nasyon, sa aton nga electoral process, hindi man naton pagibuon nga linabutaw. Nga pati ang tao do pasauto naton sa aton mga kamot nga may mga bagay kita ngaymuon nga ibitin naton ang balatyagon sa tagsa-tagsa, kag panghuna-huna sa tagsa-tagsa, kaysa ulihi makadlaw kita, pati sila, joke ko lang to. Tadi tagaan taman sang jutay, nga respeto ang electoral process. Bisan madula pa yung respeto naton sa aton kaugalingon, madula respeto nyo sa kaugalingon nyo, at least ang aton nga pungsod, tagaan taman sang gamay nga respetasyon. Tapos, imagine nyo na banwa, sana siling ko na, no? Sa mga supporters ni Sara, sa supporters man ni Lini, dira, kung sino man supporters, why ko yan nagakontra sa kung sino man dira nagapadalagan. Kaya ang sakon niya, nagapabilin ako sa sakon niya nga prinsipyo, nga kung sino ang butuhon sang tao, kung mayoridad sang katawan nagbuto sa kung sino man nga politiko, amo nang sundon ta. Kaya amo na yung nagakadapat. Pero nasiling ko lang amo ni, kung dramatic pa kita, tama na nga pag-drama-drama naton, kay sagrado ining eleksyon mo. Di imagine nyo na bala nga, makadto pa siya sa may mga atubang pa sa mga katawhan ka maghibi-hibi kay kuno nasubuan gid kay nag-resign siya kay hindi na siya magpadlagan city mayor. Di masubuan kay plano mo na yang hindi magpadlagan city mayor. Kag mga tao nasubuan man paano ka mo nasubuan kay ginduso nyo man nga maglagan presidente. Tapos na yang plano sa eleksyon, kag posible gani basi tapos na yung eleksyon. Banwa? Tapos na ang plano nila sa eleksyon. Kag dako man ang posibilidad, basi tapos na subong ang eleksyon. Kag alam na kung sino naman ang magapamuno sa palabuton nga mga tinuig. 27 minutos sa nakaligad sa tag ng ilauna. Sa piyakilinya si Bombo Franz Andrew Burgos. Follow up sa sining bangkay nga nasa Puan, ara na sa advanced state of decomposition. Bombo, Franz Andrew Burgos, please come in. Live kita diri subong sa Purok Ilaya, nasa Copa din isang barangay Kabog. Kay may nasa Puan diri bumputan nga bangkay na nung ara na mismo sa advanced state of decomposition. Actually bumputan ang pangalan, sinigin kilala kay Ronnie Diquito. No, si Ronnie Diaz Diquito. Ronnie ano? Bumputan. Ronnie ano to? Ronnie Diaz Diquito. Sumalibong budan bigin aligar ni siya nga retired army, no? So hindi pa ni pumbudan gid ma-kumpirmar kung time diri sa misunod diri sa mga naga-star, nagasok-sok ni siya sang tigbombudan, no? So lang bala nga ginapatiyat sang mga taga diri nga amo na bling anay trabaho, no? Pero bombudan may ari diri investigator from police station 9. Okay, si Sir si Police Corporal Abong, no? Sir, good afternoon. So, base sa inyo, sir, pagtanaw, mga pila na ni Kadlaw, diri, sir, ang bangkay? Pag-estimate natin, sir, siguro mga 4 to 5 days, yung isang according sila ko, no, November 1 siya last nga nakitaan, nga nagwa. Okay. Pero, sir, sa inyong pagtanaw, any foul play, no? Check na to na hayog-hayog, ang mga gamit. So, isang pag
Dala sa yan subong na plastaran do kita nato do normal ang nga nato nga katulog. Oo. Pero apag tanong sa mga pilaning pangidaron niyo, sir? According sila mga senior citizen sila. Oo. Or siguro C+. Okay. Pero wala diri siya any relatives nga malapit na rin? Wala sa kanto na dire ngaling si ano na hindi lang gid ka niya si may personal or may behavioral ano niya. May problem siya. Oo. Masili ato may problema sa paminsaron. Hindi lang natin na-confirmar. Pero kita ko na may man kanto din yung mga gadit kita, inampak yung ano ka ba to? Hindi nagira yan. Oo. Okay. So, Bumbudan, makita natin nga mo ning ihayog-hayog, diri tindo puno sa basura. Bumbo Franz, sa hayop-hayop yung mga siya na sa nakita? Yes, pa. Sulod Bumbudan. Oo. Siguro sa sulod sa iya kahayog siya nakitaan. Pero todo Bumbudan hindi nagid man namin baho sang palibot subong itong nagid man namin yung sitwasyon subong bala. Kaya nag-istom na gid sa Bumbudan no. So excuse sa mga nagapanyaga subong. Do ka nagid Bumbudan do ka istom na gid siya no. Oo. So actually ari naman di ang punerarya kagang base sa kay Police Corporal. Alam first name sir? Roland. Kay Police Corporal Roland Abong sa Police Station 9 which is sa muling investigator subong so parbong na tiduway man sila may nasiling idring foul play bala. Aha. Or any pila sir why man no? Nato na depende na kung mapagawa na sa sir kay gati agad naman ta sang health protocol pati may ano man siya pala nga nakatyag. So kagina pag abot kinato naka-enclose kinang bilog yung payag. So sirado na. Ogin persata lang nang i-aberyan para makita siya. Okay, so bali sir ang mga gate ni mo ning ang mga sila mo ning nga do gate. Naka-close na tanan nakapadlock sa sulod. So bali sino ang naka ano dis sir? Mga pila ko ano oras ini siya na tapuan dire? Balik kagina sang aga minanawag sa amon nga concerned citizen nga may na-notice laga panimaho laing nga baho. Ogin tawagan naton si kagawad sang kabog. Pag dinagadto man kami para i-verify. Pag-abot namon gina naka-close nang iya payago nga nakapadlock sa sulod. Okay. Then try namon gina nga i-open dito sa likod kay ang baho daw dito ga ano. So gin-check aton wala. So diri kami sa tupang na lang nag-open. Sige, sige sir, salamat. Kid Bumbudan, ato ni Belakuan, pahayag ang kagawad sa Barangay Kabog. Si kagawad Randy Tornilla. Sir, good afternoon. So, bali sinong nagpabalos mo, sir, nga may nasapuan, dire galing nga bangkay? Ngayong hapon nang ang chairman sa Purok Ilaya ang nagtawag sa akon nga nagpabalusa nga may sa kabalay dire nga nag-estar nga tigulang kuno. Nga daw pila nakadaw nga wa nakagawa tapos daw nagpanimaho. Amo tong posibilidad nga gindalak man ang akon nga pud na ang tanod nga king coordinate kami sa Station 9 para nga makakita na mo ng area. Amo na nga pag-abot na mo dire tayo may maaraman ng atong kapulisan. Kag check daw may ara gid man baho nga daw hindi man nami. As nga kin person nila nga i-open amo na nakita. Bali mga ano oras ni kagawad nagtawag simo ang concerned citizen ang Purok Chairman sa Ilaya. Mga 10 siguro kagina, mga 10:30. Okay, so na-mention sa naman mismo sa kay Police Corporal Roland Abong, no? Ang kagawad, since November 1, pa siya kung last nakita, mapila na, may 11 days na, no? Mga 11 days na. Okay, November 12, plus subong. Oo. Mga 11 días na. Okay, hindi na kita may sitwasyon niya, no? So, hindi na kita marami. Nag-itom na ang iyang ano. Okay. Pero kagawad, any background, pagkilala niyo sa nasiling nga bangkay, may ano ka mo? Ang sa ini nang makita wala din no kay isang last ng kundi area sang pandemic. Makita mo na duwa ini siya gano, bali masulod na sa iya balay. Amo na sa makagawa naman. Amo lang duwa siya blas ng ibang nga tawo nga masige istorya. Okay. So wala nagaling na base man sa pag gather naton sing information, do may ano siya. Hindi man may nervous breakdown or ano ni, may problema siya sa pangunaw na. Do hindi maton kay mga kana di permedre ang area. Oo, hindi kapal ang sa ano gidang nga ara na minsaron sa pero wala di himata kami nagpalapit dito kagawad. Sa subong wa isang himata kami nagpalapit. Pero sila na siya katuig nga diri siya gay-star. Suno sa chairman mga 7 years na 7 years ano. Pero ay man sa kabalo nga pangayaw na. Tagal rin gid. Ay ang hindi po nga lote, so iya giniya lote, yung ginakal man sa squat. So nag-una nga nag-squat man. So bali,
si Mr. Ronnie Diquito, iyan na ni nagduta ni. Lagi na pastaran niya ni Subong. Oo, pero what ni sa nag-una nga Okay. Okay, sige. Kagawad, salamat din. So, kagawad, sa may panawagan ko na lang dabi sa mga himata sini. Mayong hapon no, sa mga himata ni Ronnie Diquito, Subong Arinal Taliwan na. Basi kung kisagin man mangita ka mo sa nang korbangita ka mo sa barangay or sa Station 9 ay para at least man ang inyong si Ronnie nga paano niya yung bangkay. Okay. Sige, kagawad, salamat din. Subong, nabatenta natin si Randy Tornilla, ang kagawad sa barangay Kabong, no? Sa manitri Subong Bumundanti, ginaari na din Ferrari na magakuha ang bangkay ni Ronnie Diquito. Bumundanti, wala ni family members na nagpadulong diri Bumundanti para matumod doon, no? Kung ano, nga matutog nga nabatsyag sa Mr. Ronnie Diquito. Sige anyway, the man sang foul play, basi natural death ina siya. Yes. Amo na ginasa na. Pero basta ini kay basi kung may mga sa investigasyon bala no. Ito nga dati malawig na eh basi bala nagkala palok na ning iyang mga kaunuran no kon panit. Tanaw tag ibang budana no kung basi may mga rason kamatayon bumudan. Yes po, live diri sa Porquilaya, Barangay Cabul, sa Bombo, France, Sandro Burgos, para pamansang ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Box Radio, Bombo. Salamat gid Bombo France, Andrew Burgos. Follow-up report ba kabiyanan, may kaintanan sa siling isa ka bangkay nga nasa Puan, dira sa may Purok Ilaya, Barangay Kabug, sining syudad sa Bacolod. Gina-investigan pa niya pero sa initial nga paggalantaw basi natural death no ang ining pagkamatay sa isa ka tigulang sa Barangay Kabug no nagingalan ni kay Ronnie Diaz Diquito. Sa pamilya ni Ronnie Diaz Diquito, pwede lang kamo makapakigangot sa police station number 9 kag sa Barangay Kabug mismo para sa pag-retrieve sa sining bangkay. 36 minutos na nakaligad sa tagnang launa. Ginatanaw ko din sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. May arigil idilyo. Siya inter nga hampang na. Sakto inter nga hampang tuod. Daw ang eleksyon subong daw ginahalimbawa naton sa hampang inter daw gana ko naman laga naman ako. Pero hindi gali kay makpansapyak. Para makasulod. No, inter. Daw basta daw inter or daw ang isa niya pagikangalan ba daw tinggayuhay na mo. No? Sige. Hay daw nag-inter kita hampang siniri sa aton nga eleksyon. This time mga kabanan, sa nasiling ko na ko ano report ni Bumbuan Sindol Sorilla. Hingagawon ko ning ano ang payag karon sa nga Comelec office sa Bacolod sa sining nagailapit na nga November 15 na may mga patimanayhan nga sa lokal nga senaryo, may magakatabo man kaangay sa sining natabo karon sining ginabantayan naton karon nga national senaryo nga may mga changes sa bahin sa magapadlagan na presidente sa pungsod Pilipinas. Kag ano ang balantayan kung may arag man sa mga changes ayan diri sa Bacolod. Sino ayan ang gusto gusto mag-substitute nga magpadalagan sa siyudad sa Bacolod? Basi meron na mga gusto lang magpadlagan councilor or mapadlagan mayor o mapadlagan congressman. Basi bala may mga substitution bala nga matabuaw. Way ayan diri sa siyudad sa Bacolod. Kaysa nasiling ko na gaya-gaya puto maya nga daan kita mo. Basi gaya-gaya ko mabalang style sa mga Duterte. Hindi yun ang paggaya kay mga trademark niya sa mga Duterte. Trademark niya sa mag-amay ni Rodrigo Duterte, kay Sara Duterte. Hindi yun ang paggagayahon diri. Butangan tayo sa kapurmalan, eleksyon na rin sa lokal.
Yaring report, Bumbuan. Please come in. Bombodan tatlo kadlaw antes magtakop ang substitution or withdrawal man sang kandidatura sa Bacolod COMELEC office. Wala pa man wala pa man sang may nag-substitute, wala pa man sang may nag-withdraw. Inisuno sa confirmation ni Attorney Katrina Trinio Cania ang COMELEC Bacolod head naton, no, Bombodan. Suno kay Attorney Cania until 5 p.m. pa man sa Lunes nga adlaw, November 15, ang substitution kag ang withdrawal. Kag naibaluan taman-tanan because national law ini siya Bombodan. Kung mag-substitute ka or sa COMELEC iya Bombodan, kung mag-substitute ka, kung mag-withdraw ka, kinanglan personal Bombodan. Makadto ka gid sa COMELEC office, like ma-withdraw ka, maamo ni ma-withdraw ko, or ma-substitute ka given nga isa ka political party ang inyo nga nasudlan abi Bombodan, like miyembro ka mo sa isa ka political party, national, hindi iya sa local, just like man sa natabo sa kay Sara Duterte, no? Pero diri sa aton sa Bacolod wala pa man na Bombodan. So ang hambal din ni Attorney Cania, tiara lang sila sa COMELEC, pero ginaklaro niya ang Sunday wala sila ya Bombodan because ang office nila sa COMELEC kaya asa Sabado gani ara sila, but sa Sunday on the 14th of November wala, pero sa 15 ara sila. So as of this time Bombodan wala. So pamatiyan naton ang confirmation ni Attorney Katrina Trinio Cania, ang COMELEC Bacolod head. Okay, sige Abi, pamatian Abi. Ang substitution, matabo lang na siya if there is one aspirant who will withdraw his or her certificate of candidacy na file na sa aton. And that candidate or that aspirant belongs to a political party. Once mag-withdraw siya, allowed ang political party na mag-field ng substitute of the aspirant who has withdrawn his or her COC. Ang last day natin is November 15. And the substitute should come from the same political party. Oo. So kung mag-withdraw ka, syempre kadto ka gid sa COMELEC office, amo na attorney? Yes. Bali ang pag-withdraw sa imo COC is personal din siya. Na mag-file ka sa imong certificate of withdrawal or withdrawing certificate na gina-withdraw niya ang iyang COC. Wala ka naman na iaras or whatsoever, basta ma-withdraw ka lang ya, okay gid na attorney. Yes. Then ang ang pasubong nga deadline natin for November 15. Amo na siyang deadline natin November 15 para ang name sa substitute niya nga aspirant will be reflected on the official ballot na. Okay. Then ang ma-substitute naman attorney kadto man gid ya sa COMELEC and amo na. Yes, ma-file siya sa iyang na COC man. Until 5 p.m. na attorney Monday? 8 to 5, yes. Okay. So, basta ang klaro, ya subong, wala pa man niya may nagkadto sa office, attorney? Wala kita. Even Saturday and Sunday, makakadto, attorney? Ang aton sila, yes, ang Sunday natin, wala na kita ng Sunday, kaya ang aton yung office is Saturday na. Okay. So, Bumbuan? Yes. Bombodan, klaro man wala pa man, pero syempre ang COMELEC ara ba lang na dira. So kung may interesado man diriya sa local, no, kay do na highlight ni subong ang substitution kag withdrawal, pwede man lang niya sila kakadto sa Bacolod City COMELEC office. So Bombo Daniel, amo ning update. Basta mo na, pero sa imo yang paglibot-libot na Bumbuan, wala sa mga hinuring-huring basi may mga substitution. Oo, wala Bombodan diri sa local, diri sa Bacolod. So far wala. Kaya Linong niya, no? Duway pa na natabo. Kaya may nabatian ko ya kagina, nga daw, kuno abi daw may basi, kuno makadesider blaw, kag mga last minute, ma-desider kuno nga sa substitution. Posible man, kati mera, isa ka local nga public official, nga tido, why siya subong bala Bombodan. Kaya sa subong Bumbuan, sa subong Bumbuan, may isa ka local nga politician nga daw wala gid daw kalinong gid subong daw ay gid may patimaan nga
mapadlagan siya pero do ka imposible bala kung sa bahin sang eleksyon ng paghambalan do ka unusual nga hindi magpadlagan mo. Kay may persa man, may makinarya man na kumplito. Kumbaga sa mga individual, kumplito sa bakuna. Oo. Gani Balaan mo man. na Pero nagulo why kung siya- anong ginatumod da, sino ginatumod da. Pero why siya ka pa-reserve, Bombodan? Aha. Oo. Kay nakambal na ni siya nga hindi so far. Pero Bombodan, beroon ta kay ti. Why man ta kapakot, no? Why Hindi pa man ta ya, why pa kapakot. magtapos ang November 15? November Oo, 12 why pa pa lang ta nagtapos? subong. Yes, mahimbaluan ta na Nga, kunya ginapananaw, daya nga ang padlaganan, ang iniyang ginatumod kung isa ka individual, ang iya sini posible yang padlaganan kung sa lokal, hindi na siya magpadlagan niya councilor or vice mayor. Duwa lang man ni ka posisyon, it's either mayor or congressman. Gani, duwa man na nakaposisyon, Bombodan, kinagyan niya naman na tanan mo. So, Alams na. oo, do posible man. Oh. Pero iba naghahambal nga ati wala naman guro, wala naman Bombodan. Pero hambal ta na gani. Hibaloon ta ni kay ti why pa nagtapos ang November 15, who knows, no? Hindi man tayo kapakot, no, sa posible nga matabo Bombodan. So kita magabantay kita Bombodan sa City Comelec office sa mga developments sini. So Kung siling abi nga mag-replace, mag-substitute siya, pila gani ka bilog nagapadlagan City Mayor Subong? Bombodan, duha. Duha lang One-on-one fight. One-on-one fight, ha? So meaning, Di ko mag-interest siya, matri-cornered fight. so meaning, wala siya substitutan kung mag-mayor siya. Ay siya gali substitutan, no? Di ba? Okay, alang-alang man na si ang mga inkwento sa kay Mayor Bing manaog, hindi naman na siguro masyado naman na ano lagi na nga milagro yang matabo nga amo na. Sa pagka-congressman Bing. Sa congressman, Bombodan, ay balawaan ta, si Congressman Greg, incumbent. Si, gani Bombodan, di ta kilala. Si Atay-Atayan. Atay-Atayan si Atay-Atayan. Ay sa pinsan ko si Dili Atay-Atayan. Si Danny Atay di gali na pasinsyagin. Ano man yang hambal ko Atay-Atay. Ara sa pinsan ko si kakilala kay Dili Atay-Atayan naan. Artista. Pinsan ko way mo na namabdan mo. Although wala batian ko kay Bantog siya, pero kamo na grupang idaron. Ati magulang ko siya kung hindi. Ang alagi dyan sa pinsan ko si Dili Atay-Atayan, ang inkwentro ni Congressman Griga sa Taya, si Danny Atayde. Oo. Tapos sino pagid ang isang mag-inkwentro? Si San Miguel. Kabalo ka ang mga kainkwentro niya ni Bombodan. San Miguel. Ano ni gani pagtawag sini gani itawag na Bombodan, mga bagong tuhaw no, amo na siya. Bagong usbong. Tapos sino pagid? Ni gani ay isa ba na si Figueroa David. Figueroa David. Apat ni sila? Yes. Uy, hala. Bombodan and si Figueroa David, si ning isa, si ang hambal ko Bombodan, si Edwin, no? San Miguel. San Miguel, amo isa. na siya. Oo. Si, mga Danny Atayde, kabalo ka ko mga stranger, abi. Danny Atayde, and si Congressman Greg Gasataya, Bombodan, no? And may isa pa ni Bombodan ka, ni gani, ato balang, taga ni siya gani Bombodan, taga Paglaom Village, bala. Atong nag-file man, Romy, si Bombodan, nag-file man sa iya sa Certificate of Candidacy. So, 5. Lima ni sila. Kada mo pwede masubstitutan. Oo, so 3. Ginatanaw dira. Posible masubstitute. Bombodan. So, amo na kay bantayan naton, no? Kay base diri sa lokal hindi ta mapatod kay sa subong nga panahon bumbuan. Ang eleksyon daw kaangay sa hampang nga inter-inter. Way ka na nakabot sa unan ang hampang namon mang inter-inter. Ends na samon. Ha? Shortcut. Ends. Batian ko pagambal mo ko na inter-inter. Ends ang masulod ka. Tapos kung hindi ka masihikapan, makasulod ka. Hindi ka magtaya. Amo na nga lita-litaon mo ang manughikap.
Parang hindi ka mahikapan. Ins na sa amo ni ins. Ins. Pero inter gali Oo. ang ano niya sila. Di, Kabalo ka amo na naman. amo na ngampang subong sa aton nga eleksyon. Inter, ins. Oh. Oo. Lita. Oo, sagad ko na sa una, bombodan. Oh, mo galiti pwede ka na magpolitiko. Anyway, bombodan, no? Bantayan tani na ang direya sa local naton kumayara pa sang substitution nga matabo Bombo Daniel or wala sige. na. Sige. So, bombodan, amo ning latest update nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilla pagsiling niya nga sagad-sagad ko sinasampang sa unang ins inter Sigo kadasig man sa ako magsabat yung kuti pwede ka na magpolitiko. Ayo do ginibutan na lang ni kalingawan ng politika subong no. Do entertainment ang guwa niya eh. Ya pwede ka na to magpolitiko masagad ka gali sa inter ha. Oh, basi bala bumbuan nga ginapasalig mo lang kami dire nga hindi ka gin magsulod sa politika basi bala pagka-Lunes ni may ikaw gali ang substitution sa pila ka mga magapadalagan diri sa siyudad sa Bacolod. Akon gani banwa nga mga kabumbo kumo nga daw ginimo nagid naman lang nato yung entertainment ini gahambal gani ko gina sa meeting singko basi sa Monday kwan ako mapaalam na ko di sa bumbo singla siya nga ho singko makwan ko ma-substitute ko mapadlagan ko mayor sa Banwa sa Murcia. Siling man to sa siya pag hinugay da ilampos ni karon ang garapon nga may ginamos imo. Ayo, siya ilampos ni karon ang garapon nga may unod yung ginamos. Pag inugay kanina. Siguro, makwan ko ambot kung sinong nagapadlagan sa Murcia nga mayor kay ma-substitute ko na. Mapadlagan ko to. Ayo, kita nyo lang na Banwa. Amo nang resulta, no? Sa ginatawag natin, kadaway natin ginaseryoso ang ining eleksyon, no? Nga gina-intra natin sa kadramahan. That's why nga daw ginahimo na lang natin subong entertainment. Ti kundi nagyakinadlaw upod kundi pag sila nga masubstitusyon man ko sa maabot nga Lunes. Pero ang nangin kaladlawan to ang pagsiling sa isa siya ilampusan taga karon sang garapon nga may unod nga ginamos. Amo na din kaladlawan. Ay Banwa ti sige na lang, no? Ang sa ako lang diri hulat-hulaton naton ang Lunes nga adlaw. No, kay basi subong may nagapangamuyo na to siya, Lord. Tagay ko sang kwan sang patimaan. Mapadlagan gimang ko kung hindi. Pero kung ang tao nga desidido kaya magpadlagan, bisan magpangamuyo pa na sa Ginoo, masya Lord, tagay ko sang patimaan nga kung mapadlagan ko kung hindi. Bisan wala pa na patimaan, ka paminsan na siya may patimaan ako sa Ginoo. Mapadlagan ko kay nag-uul ang Ginoo. Pero pati ka na iyalan to nga pubring espiritu ginkuan niya ginulit niya nga kuno abi daw may aras ang patimaan. That's why pag abot sa eleksyon pag inisipay sa buto pirding. Kaya iya lang gali kagalingon nga santo angel nga ginulit. Ya Lord, ya patimaan biga amo pa nang kamo ya Lord, patimaan panlagan ko. Pay bisan wala sang patimaan siya may patimaan gid nga madlagan gid ko kay sigurado gid nga madaog ko. Sus, kadamo lang nga patimaan nga ara sa iya mo. Kagkapila naman nga eleksyon nga nagluntad nga wala gid yan nakadaog. Subong wala na sa magpangamuyo. Ya Lord, hindi na ako magpangamuyo Siya kay hindi ko ngayon sa politika. Siya kalima na ako magpadlagan. Why gid ko yung magdaog. Ayo Banwa sige ginakulabos kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto of Danay naman kita sa Lunes. Upod yapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo!
Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog.